Provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tama. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid salamat mga ka-aksyon
sa inyo palagi ng pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na morning. Bilog nga dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta? Daw medyo hindi maayo ang lakat sang Kagaw Subong. Daw gadako lang gadako, gataas ang mga nagkalamatay, madamo ang nagakaapiktuhan. Siguro ang pinakapatok nga taming sini ang pagpangamuyo. Kung magpangamuyo, bilog, gaguob ini, gag posible pamatian dito sa ibabaw. Kay ang iban ginabaliwala nila. Ang iban daw ginawahig-wahig lang nila. Wala man na, ara karon sadya. Kay tumaas ang mga nagkalamatay. Dihamak na ang nagakaapiktuhan na puerteho. Kinanglan, extra nga paggalong. Kamusta? Kamusta mga merkado sa sini nga mga tinion, ang mga mall kung kaysa wala na tao, mga restaurant wala na tao. Kamusta honta ang aton merkado, kay ang aton patrol ara sa pila ka mga merkado sa Bacolod, sa gihapon sa likod sining karon paglaptas ang Kagaw, padayon naton gina-monitor ang presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. So, Fred, good morning sa aton mga suki. Good morning. Padayon sa Gihapon Action Fred, no? Ang pagbisita sa pigla naton ng mga kabuturan diri sa Burgos Public Market sa pagpamalaklon man. Sa mga isda, especially subong nga aga diri sa Burgos Public Market, medyo ang supply Action Fred medyo nubo jutay, no? As compared mo last yesterday. O kung base kahapon daw nas nubo pagid, no? Kay ang presyo subong may mga isda nga nagtaas ang saka ang presyo, may ara man lang isda nga medyo naglubo. Subong gali Action Fred ang tangigi sa palalagko pa rin ini ang tangigi subong medyo regular lang taon, no? Hindi pares nagligat to yung pertika dagko gid. Subong ya regular, pero sa piyak sining regular ang size ang iya sining isda. Pre, pila subong ni ang presyo sang imong isda? 350. 350 ano ni tangigi? Oh, tangigi. Tangigi, Action Fred, no? Tangigi, may ara man siya diri Balariti. Ano niyo? Panit na, no? Pero bluefin daw ng taon mo. Yellowfin pa siya. Oy, oo. Yellowfin, kung magdako ni tuna. Oo, bali, anong tawag sini? Panit. Oo, pila na subong ang panit mo, pre? 200. 200 Action Fred, no? 200. So, nag-regular ang presyo. Medyo naglubo sa tangigi kay nagliga to 400. Subong niya 350, no? Ang panit lang galin, 180 nagligad. Subong niya, nagsaka into 100, 200, no? Per kilo. Pero nga, ang iban nga mga isda mong way pa nagalubot daw? Tungod ko sa virus. Tungod ko sa adlock man sila. Na-unlock man Action Fred, no? But anyway, diri naman sa kay Pari Junior, gagmay ang iya sining bangros.
Muni ang masaming nga ginaprito bala action Fred ni Toto Jomare. Saktuhan lang man ni siya regular pero damsa ni. Ang damsa butsing ganon damo isa. Si Nyor pila subong ni ang bangros mo Nyor? 114 kilo. 140 ang kilo. Damo ni siya no? Mga pulo o 11? Pulo isa. Pulo isa. Oo, pulo isa no? Amo ni ang available sa iya. Pero si Maymay medyo sako man ni siya regular ni panalagko. Kita pala pre magyagi lang ko ni pre ha. Kita na ya. May pila subong ang isda mo may? Bang Ros? 200 ang kilo. 200 ang kilo. 200 ang kilo. Sa kay Maymay. Oo. Kapaliga restorya man ang mga panting mga nagapanalig baligya balaksyon Fred. Subong diri yung bulaw mo si Pet, bulaw mo Pet pila? 200 nagsaka ginaksyon Fred no ang bulaw pero ang ining kuan mo ni tuloy ni aloy oo ang aloy mo tagpila 160 Areo, ang panitya, ang maning panit, no? Ano ni? Kanturayan Action Fred, dagko, gali ni siya man nga kanturayan, no? Ang kanturayan mo, tagpila sumong pre? 200 ang kilo sang kanturayan. Dari si, kay temprano pa rin, kapang yamuhat sa iya, sino mga upod man nga mga nagabaligya. Dali lang kay mga istorbo tali anay, bukaw-bukaw mo pre. Bukaw-bukaw tagpila. 180 ang presyo sang bukaw-bukaw. Ini 220. Kuha siya na yun, lagaw. Upos-upos. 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 Upos-upos daw lagaw man siya. Lagaw na nga laki blaw. Amo ning laki nga lagaw. Ang tawag nila Action Fred, upos-upos. Pero ang bahin Ang baya lagaw ginaya. Amo ning medyo mahal. Oo, tagpila na. 450 na yung lagaw nga urig. Lagaw nga urig subong 450. Amo maning kadagko no? Dagko ba? Ati sige salamat gid pre. Dagko gid Action Fred no? Medyo nagmahal gid saya. Lagaw 450 pero ang upos-upos ang maning laki subong ko lang nabalaan ba? Ang laki gali yang lagaw upos-upos. 220 Si Maymay, pagkato kita kay Maymay Action Fred, tuloy siya subong, no? Tuloy niya, preska giti. Pila subong ang tuloy mo, pre? Tag 100. 100 ang kilo. Ang lubo-lubo, pre? Taas, tag 160. 160, nagligad lang yan, makuha mo 120. Oo. Kay damo to supply. Pero subong niya, amo lang niya yung supply mo, duha lang ka klase. Duwa lang klase, 160. Walang kaklase Action Fred, no? Ang available, sige. Ayo, ma'am. Sige. Anong imo nga baligya daw? Bulinaw? Ubos na. Okay. Sige. Action Fred, ang ibang dere, may gindaho man sa aton. May gindaho man siya dere, ID man dere. Senior citizen ko rin ng ID. But ano ba yung Action Fred, mo ni ang sitwasyon subong sa presyo subong sa mga isda no diri sa Burgos public market. Sa ilo kita Action Fred halin sa isda matamaton tam sa may sa shelter subong Action Fred no. Punaw subong tagpila kay ang punaw ni Inday. Ibi magalona ni halin no. Ang punaw subong gagi kanda ibi magalona tagpila. Tag 100 kay ayaway hunas basta magsaka ang masaka gin ang punaw kung wala hunas wala sila may pangwaon. So 100 subong nagligad to 80. 80 kay lapad ang hunas. Ang sisi mo niya ang tinala nga sisi. Nagbanti ang kap 350. Madala siya 350. Pero per kilo tag 180 ang kilo ginastrain na sa. Okay, ginastrain na siya. Pero kung aran siya sa club, sa kap tag 350 ba yung kisa. O si Bagungon no, available. Single ni si Bagungon. Pila subong si Bagungon mo? 40 man gyapon ang kilo sa bagungon. 40 ang gyapon ang kilo. Ang tinala tani nga tahong tagpila day. 50 man gyapon, retain lang na sa. 50. Ayos. Pero anong tawag sa sinino? Crablets na niya. Ano niya?
na siya, dawat na siya nga, klase sang kasag. Dawat namon panawag. Dawat, oo. Pero gagmay gini siya, no? Gagmay. Oo, tagpila na siya subong. Tag 20 ang atado. Atado na siya. Pero kung Pero per kilo, tag 100 ang kilo. 100 kong kilo, so atado. Ang mani section na Fred, no? Ang available subong aga, ang punaw mo nagsaka abi, 100 na ang kilo sang punaw. So for action Fred, ang maning sitwasyon kag presyo subong sang nagapanguna, no? Nga isda sa Burgos sa public market nalakip na mga mga shells, no? Ginatawag ta punaw, sisi, kaga iban pa. So far sa aton pinalangga nga mga tagpanamati hindi gid gali magkalipad ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C isa ini the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Ang bulaw-bulaw sumunga dagsa sa kadis puwerte nga pangwaon sang bulaw-bulaw. Ninamit man ni paksyon, pretohon, kay barato ang presyo, kay nagdagsa dito sa syudad sang Cadiz. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Pamasyar ka mo dira alas 9 sang aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Ang Life Extension Clinic, ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Pamasyar ka mo dira, bakal ka mo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakabapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor makapalikaw sa aton sa 17 kasay isang kanser kagalo 105 kapamalatian ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Dito sa Amerika kagaiping nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa halos tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban, Dalan Lacson, Siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pinggan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran.
Order handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Diri kita. Ano ang mga balita sa Kapitolyo? Si Gobernador Lacson magasapol angot sa plano nga pagpaisol postpone sang Panaad Festival. Balita Kapitolyo. Detalye pod kay Aksyon Marlon Ilubia. Dali lang. May jot gawa nga problema kita bangod sa nga wala. May mga headline nga ginbutang. Ang gobernador sang probinsya ang pinakaulihing report nga aton na baton nagpapanaog sang mando ehekutibo. Executive Order 201 nga ang Negros Occidental may closure sang border airport sa Negros Occidental. Amuning pinakaulihi nga mando sang gobernador sang probinsya. Kagabi, hindi anay makasulod ang anuman nga mga sakayan dagat pagwa pasulod sa Negros Occidental. Amo ni ang igo sang COVID-19. So ang buot silingon, ang order hindi lang sa syudad sa Bacolod ni Mayor Bing, lakip na kay Gobernador Lacson. Ini nga mga mando hindi lang sa probinsya sang Negros Occidental. Nangalapkap ini siya sa halos bilog nga kasyudaran sa bilog nga pungsod Pilipinas. Pating mga mall may temporaryo ga closure dito. Amo na siling naton bala, dako ang halit sini sa negosyo. Amak mo nga maglibot ka sa mga mall, nagapanglaka-laka ang tao. Mangod, may katahap na, may kahadlok na sa posible madalion kag madasi nga paglapta sining kagaw karon nga naghalin dito sa pungsod China. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Dali gilang, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Resulta naton sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 33-17. Una nga bula resulta, 33 kag 17. Second draw, ikaduha nga bula, 29-33. Ikaduha nga bula resulta, 29 kag 33. Third draw, ikatatlo nga bula, 12-35. Ikatatlo nga bula resulta, 12 kag 35. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Mabalik kami
pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Nakabakal na kamo abon 100% natural, abon wala sang ginsimpon nga kimikal puro-puro, kag hindi makahalit sa panit, amo ini siya ang Santon Plus Herba nga habon. Puno ini sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Ang habon nga Santon epektibo, pangpaputi sa panit, siko, tuhod kag ilok. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis, kamaghubing tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon, mabakal na pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Dire kita. 7 nga lalaki nakitaan patay sa syudad sang Cadiz. Si Aksyon Eden Aboso may report. Aksyon Eden, please go ahead. May nga action Fred na sapuan nga patay na ang isa ka fetus bulubanta 6-7 ka bulan sa Purok Zofermin, barangay Magsaysay, syudad sang Cadiz sadto nga Marso 14. Sunod kay Cadiz Chief of Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto, ginreport sa ila estasyon nga nakita sa isa ka residente sa higad sang dalan ang nasambit nga barangay ang amo nga fetus. Dugang pa gilayon ini gindala sa Cadiz City Emergency Clinic kag ginsayluman sa Cadiz District Hospital kag base man sa nurse ng among hospital, isa ka lalaki ang fetus kag may kabug-aton nga 240 gramos. Sa karon nag-imbestigar pa ang kapulisan sa palibot sang barangay kag ginahibalo kon sino ang mga nagabulusong sa among lugar nga insakto sa 6-7 ka bulan ang nakaligad. Pamati naton si Lieutenant Colonel Robert Mansuet. Well, ang pagkakita sina wala na way na sinudlan. Pag ipangita dito daw may portion sang karton nga ginsudlan nga halin dito sa Kiguyuran kasi medyo layo nagawa gamay. Pero way na siya na putos kay ginatangap na ba? Ang ining balita dulong sa inyo sang DTX 500. Para sa complete nga management sa inyo liver detox, mag DTX 500 sa kada adlaw. Ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sang aton dugo kag atay. Ini ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Mas marami ningop dan sa pag-inom sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, nagabalanse kag nagapabakod sang aton immune system, ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia kag iban pang nga balatian. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manami man ini nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyong nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Balita halin sa NOC po ang ka-aksyon nyo. Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Aber, kape-kape ka mo, anay na. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract namin niya sa may mga diabetes kay wala ni siya kalamay. Natural sweetener lang. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, gitunaan ini sa mga sayantipiko dito sa Amerika. Kag nadiskubrihan nga kung berde pagali ang kape,
perti ka powerful sa inya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska. Mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen, loaded pa sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matidlong aton colon, malayo kita sa masakit. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na, resulta sang luto pagkatapos sang mga ini. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na, Santon Plus Herbal Oil. Balanyos ini nga may antibiotic properties, may kombinasyon sa badamo nga herba. Palanakit sang kalutalutahan, epektibo nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Butod dyan sang kabataan, sakit yan, sakit puson, amo ining gamitan ninyo. Ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil, epektibo kayo. So, bakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan, sa tiyon sa emergency kag pagkinanglan, inyo gidini, mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal na, pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan,
paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Daligid lang. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita, ang jackpot 37 milyones, 37 million, kombinasyon in any order, 13, 42, 16, 47, 19, 18, resulta sang 649 13, 42, 16, 47, 19, kag 18. 658 kita, bawo kadako na sa jackpot, 302 milyones, 302 million, kombinasyon in any order, 52, 12, 43, 8, 25, 26. Resulta sang 658, 52, 12, 43, 8, 25 kag 26. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:27 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 ini nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas. Tumor ka man, bukol sa baga, goiter ka man, tunawon ina sang Santon Plus Herbal Capsule. Hindi pagpadugaya kung may magtubo nga bukol basi mangin malignan pa ina. Sa una ginapaoperahan ina. Ang pagpaopera, okay man, na galing, may agi, may pilas, may pinalian. Sa Santon Plus Herbal Capsule, iya inatunawon ang mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siya, ang inyo kinanglan, sining pitipit na kahimtangan. Agud hindi ka dali tapikan trangkaso, ubo, sipon, nilanat, alergy, kag iban pa nga pamalatian. Kinanglan nakamighty C ka para mabakod ang lawas, mabato sa anuman nga sahi sa balatian kag panahon. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C kay nagaupod ni Pirmi wala gabulagay 2-in-1 batok sa pabalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mabakal na paagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34. May nanawag, hindi ka balik dire sa Bacolod. Galing kay natabuan gid nga si Mayor Leonardian nag-isyo sa mando ehekutibo numero 21 nga nagadeklarar General Community Quarantine sa siyudad sa Bacolod effective immediately. So tanan, land, sea, and air travel, pasulod pagwa sa Bacolod, restricted na. Tiyan mo na natabuan gid nga nakapapanaog sang mando ehekutibo ang alkalde sang siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Dili kita. Bacolod Task Force liwat nagmanawagan sa mga PUM nga istrikto tumanon ang 40-day self-quarantine. Balita City Hall. Upo kay Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayang Action Fred, liwat nga nagpanawagan si Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 sa publiko, ilabi na sa mga tawo nga nagikan sa Metro Manila, kaliban pa nga lugar nga apektado sa COVID-19, nga voluntaryo nga magpalapit sa Autoridad Action Fred, kag strikto nga magpaidalom sa 14-day nga self-quarantine. Hindi kasunod Action Fred nga napaabot sang Task Force sa Bacolod, nga magadamo pa ang mga persons under monitoring o kon PUM, bangod sa
sa COVID-19. Suno kay Tan Action Fred, hindi dapat magdepende ang PUM sa gobyerno, kundi dapat man himuon ang ila sining obligasyon para mapangapinan ang mga tao sa ilang palibot. Sa pinakalatest nga daro sa Action Fred sang task force mayara sang anom nga bag-o nga PUIs bangod sa COVID-19 nga gin-admit sa mga medical facilities sa mga syudad sa Bacolod. Samtang padayon pa nga nagasinulod ang report sa mga kabrangayan angon sa mga persons under monitoring o kun PUM. Hindi lang itanan depend sa mga hospitals or whoever, but tanan gini nga sector would help. Especially ang mga nagalagaw, galakat sa panangalabot o kinanglan, sila will have to do and submit themselves sa strict na quarantine din for 14 days. Nabatian si Dr. Grace Tan. Sa mga mahilig magkape pero conscious sa ila ikaayong lawas, aton gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Tandaan Life Extension Coffee Mix, bangod ang ini nga kape ang maayo sa aton ikaayong lawas. Bangod ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Rushi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga ugali ang pag-inom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Mabaka sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nakita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tama. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao.
Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM. Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Itaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita,
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Diri kita, mga nagabaligya sa guwasang simbahan, aminado na, apektadong ilang negosyo, kasunod sa pagsuspender kuno sang misa. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga-aksyon na Fred kahapon nga adlaw Domingo inugdagsa gid tani sa mga nagasimba pero sa San Sebastian Cathedral Church wala sang maayong tawo aksyon na Fred pero bukas ini sa kung sino man nga luyag magpangamuyo. Ang ibang reaction Fred wala sang ideya nga wala sang misa so nakapadulong sila. Pero kon lang tawa nato na sitwasyon kahapon wala gid sang may padulong nga madamo action Fred bangod sining coronavirus disease o kon COVID-19. Apektado man dito action Fred ining nagabaligya sa mga puto, bulak kag iban pa sa kilid sang simbahan kag sa tubang mismo bangod nga nagpadulong gid dito sila kag bitbit nilang ila sining negosyo rason nga kahapon medyo dismayado sila pang wala sila mahimo bangod wala sang manugbakal. Nahibalan action Fred sa bados ng gabi nagpagwa sang statement diri si Most Reverend Bishop Patricio Buzon ang bishop sang Diocese sa Bacolod nga umpisa kahapon nga adlaw wala na sang misa sa tanang nga simbahan si dalom sa iya sinipabunuan kag magahulat lang sa anuman nga mga notisya gikan man sa iya. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginagawa
ang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Ang patrol to sa Puerto Subong. Alberto Quionta, si Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon, Fred, ang sitwasyon sa buong, no? Diri sa area sang Bredco Port, may mga pasahero sa gyapon ang nagkari halin sa ibang nga lugar padulong sa area sang Iloilo. Pero ang sitwasyon diri subong, agad para sa aton sining mga kauturan sa fast crop, wala sang biyahe subong aga kay halin pa diri kagina natin sa galan tawag Action Fred. Wala gid sang nagabiyahe subong fast crop, no? Ano mga fast crop nito go kag iban pa. Wala sang biyahe subong aga kay amni number 1 nga ginabantayan man sang mga katapos sang Philippine Coast Guard. Ikaduha diri Action Fred, ang roll on and roll off vessel. May biyahe diri ugaling kay conditional Action Fred, mga rolling cargos lang ang pwede isakay, no? Si Sir Ari diri pero naglakat makadali. Si Chief Petty Aksyon Alvin. Yes, sir. Ang report alas 5:30 sang hapon kahapon katapusan nga biyahe pakadto sa Iloilo. Pero ginatagan tubtob Marso 17 buwas nga adlaw ang tagapanay nga ari sa Negros nga makabiyahe pauli. Amo na ang report sang Negros Occidental Head Commander Jansen Binamen kahapon ina nga adlaw. So, ang katapusan nga biyahe kahapon alas 5:30 kag ang ari dire sa Negros tagaan tsansa nga makabalik sa Iloilo buwas nga adlaw. Saksyon na Fred, no? Kay naglakat naman si Sir Hamin, kung ang tagi siya sa pahayag man na subong, kaya nga sitwasyon diri kay may mga rolling cargos man. Actually may isa pa diri ka barko halin sa Iloilo ang nag-abot, pero ang ulo diri Action Fred, mga rolling cargos ni siya. Ang mga unod kag tiyang giban diri ang mga truck abi, although may mga pasahero man sa gihapon, no? Sa gihapon ang nagakari subong aga diri sa area sa Bredco Port, is para maklaruhan taman sa aton sinong mga kauturan, maklaruhan man subong aga kung bala ang biyahe, kung pinaginpahanugutan man sila sa sining biyahe sa biyahe going Iloilo. So amo nga sitwasyon diri sa Bredco Port area. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon
sa inyo palaging pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin, mapangot kita sa tak na alas 6. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.